Sa number 9, magabutang ang syudad sa isa ka garbage bin sa sulod sa Deca Homes South sa barangay Cabug sa Bacolod City. Ini matapos nga nag-request ang pamunuan sa barangay Cabug bangod sa problema nila sa basura. Ginsiling ni punong barangay Jennifer Pintukan, ginasuspetsuhan nga ang mga ginasugo nga mga tricycle drivers sa mga homeowners sa Deca Homes nga magkuha sang ila basura amo ang sa likod sa illegal dumping sang basura sa economic highway. Makasulod man ang garbage collector sa subdivision apang problema sa gihapon ang mga late throwers. Agud masolusyonan ini, ipahamtang na mismo sa sulod sa Deca Homes ang garbage bin. Agud malikawan na ang iligal nga paghaboy sa basura sa economic highway. Ang sanitary inspector sa barangay kag mga opisyal sa Homeowners Association ang maga-maintenar sang amo nga garbage bin. Damlag pa, ginbutangan naman sa garbage bin ang barangay Vista Alegre bangod sa problema man sini sa basura. Una na nga ginsiling ni Bacolod City Mayor Greg Sataya nga consistent man ang pangkolekta sang I-swim sa mga basura apang problema sang collector ang mga late na nagapagwa sang ila mga basura. Ang suspetso namon, ang gahaboy sang basura, ginapangbayaran sang homeowners kay ginahaboy lang nila bisan sa diin nga area. So kabay patani nga ang ini nga desisyon namon manginsabat sa problema namon sa kilid sang economic highway. So ibutang siya kap sa migwa lang gid sang Deca, halap po siya sa economic. Hindi, sa sulod mismo sang Deca, ang hambal sang homeowner nila, president, dito sa duplex sa clubhouse, open area na siya.